nga sini nga post nga ti basi nagtugaman sang kakugmat kung ano ka lehitimo ang iya sini nga concern na action na Ang ining pag-post-post sila sa mo nga kaso dahil damo why man ko kasi nga binotik sa kung gahimo-himo na siya. Pero dapat kung mag-post ka mo sa social media sa mo nga makaso nga may mga threat niya sa seguridad sang tawo, kinahanglan nga iseryosohon yun kag hindi niya ni pagimuon niya nga daw kutaw-kutaw lang kag lapta lang kag share lang kay basi kun mapasakaan pa ka mo kaso sang pulis naton eh. Correct, Action Eric. Basi makatugag ida sang alarma. Tiyo No? eh. Basi hindi man ang verified, basi ano to ya. Sang una hindi bala nga porte man ning paglupok sa malita ni nga si Kwan kuno tugin abduct sang salakyan nga muning plate number, nga muning color, dugay-dugay may nag-report naman to sa lugar nga muni kuno sa Kwan tugin do taya lang gindala ang bata mo na bala mga report pa sa una ngati. Why man to drawing kuris-kuris mo lang to? Ang mga report pala Action Eric nga hindi verified nga allegedly ginabduct din ko ayon kuno sa mga internal organs. Sa pana. So far, ang kapulisan wala man yan sa minabaton nga official nga mga reklamo or platter report Action Eric. Kasi hindi ba sila makatag information sa media, kundiin sila makastart sa natin nga investigation. Bangod, wala sang mga formal nga nagpalapit sa aton sining mga police station para mag-file sang reklamo Action Eric. Kasi kung i-post sila sa social media yang wala sang basihan ang kapulisan hindi ginaya masapakan. Correct. Amo na Action Eric ang mga instances wala nga kinapatag man sa aton sa kapulisan nga kung mag-reach out kita sa ila para makuha sa detalye, wala sila sa may mahatag nga detalye, bangod wala may nagpa-blaster. Amo to kay number ni Sir Estopa ting nga nag-call back sa liwat, nag-return call nga wala gid Action Eric so far sa another case ng alleged abduction diri sa may syudad sang Bacolod, no? Hati kung madumduman Action Eric diri sa may Bacolod City, may mga BPO company nga nag-carry sa mga van bala. Ang mga salakyan, tiba, malay mo iya to ka BPO company nga nagdulog si Batubangan. Correct. Ang daw na praning kamas nga basi ono nila naggalain-lain ang imo sila ginapanumdum ati amo na i-post mo din sa social media nga nagatugaman sang alarma Action Eric sa iba na nga mga netizen, no? Tiyan mo na ang panugyan sa aton sining nga makapulisan ipabnatoy gid ingasto nga may mga insidente kaisang abduction para at least mauti sa Action Eric. So far ang aton sining nga panyampo diri sa may siyudad sa Bacolod subong Sabado sa gabi Action Eric ti daw dayon gid. Dayon gid ang session later. Excited ng akon sining nga kilala. Kasi kilala pa nga muyo kasi mayo hindi magulan karon. Basi ka lang ba magidulan saramihay karon eh. Importante may sumsuman. Matik. Matik ang locos ka sumsuman. Ato na to mga 5 kilo guro to. Basta na. Dumagahan niya. Ati ano pa? Amo gid. Basi kursunada ni James Magkaolokos, basi pwede pa sa karokopon tapos sa program. Tala, galing do sa ano. Ikaw basi kursunada mo, basi kung ikaw kursunada mo man, pwede ka magkaroon ka share gamay. Ay kala. James Action Eric daw gapa re-energize pa na siya kay lawig-lawig ni nga overtime gali. Sino? Asta pa ni siya gali sa June 13 na overtime. Grabe ni. Ito ikaw na magsweldo pitsa 15 na damo na kwarta si Action Christian James Binares. Tiba daw mapulipid yung motor. Why swerte ni mapulipid yung motor ni full tank pang tangke. Naman yung mayo. At least ang kakapoy kung hard work ang pula ko ng overtime. Mayroon nga ginakatuan kung baga Action Eric ang aton sini nga effort kag kakapoy sa trabaho. Correct. So far Action Eric ang mga observation report nga madulong sa patrol karon nga Sabado sang gabi. Ang ka-action nyo, Action Day sa Lazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Radyo! Salamat kid Aksyon na De La Salazar. Kining parte sa Pilato 31 kapuste. Halinda sa Old Airport, tubangan sang call center. Takadto to sa daan nga Police Station 8 sa Highway Santangob. Isip-isip ni Aksyon Del mga 31 mo. Kapuste ang wala kasiga.
Dili mga dlagko kung kaposte niya, sigurado ko yan iguruya sang DPWH. Pero ining mga gagmay nga mga poste nga ara sa kadalan, sa street light, iya man naguro sa City Engineer's Office eh. Kaya mo na siling ko, ginapabalota ka mo, kung wala man kamo galagaw kung gabi, kung wala kamo kabalo, are, subo nga gabi, pabaloon ta kamo, nga ang poste, halin sa tubangan sang call center, dira sa Old Airport, pakadto sa daan nga police station sang 8, police station 8, isip ni Dale 31 gid ka poste wala gasiliga kung halin ka sa norte Pasor. Kala inggi dya tanawon kadulom-dulom mo na nga si Considel pa kaladlukan kung nagalakat-lakat ka lang nga isahanon da kung nagabantay ka man sa lakyan da kasi gulpi lang may madulog si mo bala kag sabnito tang cellphone mo bag mo da hindi ka na ikarga ka sa lakyan hindi ka na idalagan ang bag mo da ang wallet mo da ang cellphone mo da ang sa likod sila sang Old Airport mga pamalay manadamong kung mga slash ni sila sa dalan sang Araneta dito na sa magskirda sa likod ati why na hindi nakita nun kindulob na mong nan muna nga aton lang ang mga ahinsya sa gobyerno concern sabi pag may time ka mo guwa magamusipsina niya kung gabi ilibot makamubla tantawan yung bakulod kundi nga porson sa bakulod ang dulom kung hindi nyo man na mapasiga mga poste nga wala nagasiliga ang suga pang kakasan nyo lang na pagtapsan nyo lang na kag ipahabog to sa may reclamation area may kayo maposlanta na kami bilakad lang matapika na kasisi hindi ka ni tahong hindi ka ni green shell nan highly urbanized city pa naman kita kurang aton nga mga main highway di sa pagkadulom dagoon pa ta sa iba nga syudad nga sa boundary pala nila ya pagkadto pa sa Road City proper nila ya suga pa yung mga banaag classic example ang bago ho ang tawag lang bago nilang highway aligi sa boundary pagkadto ito city proper katahom-tahom kaya nga puwerte kasanag kabanaag ang ilaya poste sa ikadalan aton diya may nagasiga nga tarang nga poste sa to lingion mo sa wala tarang gasiliga diba di ang madulom na mo naghatag sang oportunidad sa mga kawati sa mga malaing ginawa nga maghimo sang krimen kaya nga dulumong kung cobra ka sa call center agent sa isa ka call center sa Tabangan Old Airport magtabok ka halin ka sa psina mo to bantay ka sa lakyan dulom-dulom why suga amo na day kung isa gina patrolyahan nanda ni Police Major Jory Puerto kaya kung maginuwa ang mga call center agent 10 oras ang kagahon at least may police ka naga-visibility da sa una damo man na biktima sang snatching ka gold up kaya nga dulom ang lugar dulom ang dalan nga ko suppose bantayan sang aton nga mga call center agent magpulis la bitagain nyo na aksyon tabi ang Old Airport na nga dalan pakadto sa tangob kay sa pakadulom-dulom wala gisiliga ang aton poste ay Diyos por Santos ibaloon ta na sa kwanmla sa amon sa amon atong ambal ni kwanto sa amon nyatro at nyatuod na action Eric baw nag mga salakyan daw hindi magpatabok sa pedestrian kung magtabok kadira Old Airport o Bangoodier may gapang snatch nagligad lalo na kung magsugod alas 6 permi ko di witness kapang snatch sa Transcom shadow gid kadulom
sa amon sa Transcom ga standby man da ang Police Station 8 nan bla muna nga ginawa man da ka visibility patrol ni Colonel Jory Puerto ta sa Transcom para nga maginuwa dang mga call center agent may magwardya kapi babantay may sa kadali lang pero hindi tanan nga bagay makapundo ang pulis kaya damo malibuto ng pulis ta kaya muna nga dapat pasigahan tagidira pasanagan tagid ang aton nga mga highway especialmente ang dalan sang Araneta kita mo tahom-tahom haling ka naman sa Gardenville halin sa Gardenville bla Araneta nga dalan pasaka to sa amon pagkadto sumag kita mo sana gwapo ang suga ara pas tunga way labo sa suga nga nagasiga sa igad sa tunga may nagasuga mga daw butterfly bla dinamit taramon kasanag so kung halin ka daya sa Old Airport tubangan sa call center da pakadto sa daan nga Police Station 8 ay sa kadulom-dulom na klase highway ka kuan gidya ka hururbaan kag tingala ko dira lang nga barangay wala bitaw nga may ga standby halin sa Goodyear patangob oh tamo na wala siling ko iniya sa Lunes si Baluong kung kini kay Actiondale kung kay sino na da poste ang wala kasiliga e kung hindi dala pasigahan i-recommendar ko na nga pang tapso na lang na kagihaboy ito sa Bredco sa reclamation area kag pasisihan para nga mapuslan sa ma-display na da nga butangan nyo da ka pulo poste nga may magkasiliga da may suga may gasiga ulato nyo pa kung mag-mayor sa Bacolod kaya kung pasiga da da mahuya man taba ayos ining mga nagapalapta mamalasang balita ako no daw gin attempt sa nga i-abduct kung tuod ng imo aligasyon ipa-blatter ato sa Police Station 6 tagaan nyo naman ang problema si Major Leo Estopa nasolbar na to ang alleged abduction to karon ani naman may nagalaga ng mga istorya to sa Libertad nga maging attempt na mga i-abduct abi pag-report ka po sa police dayon okay man lang nakulukulbaan ka pero ti ikaw kung mo yan mag-report nagpila niya ka oras nakaadlaw ito ko na pagpaluap sa police na oh sa mga mo na nga makaso gani hindi ka mo magkadlo ka mag-report ng police para nga maksyonan man sang concern nga police station hindi ka ipalagaw niyo pa social media oh i-report ipa-blatter para nga ma-follow up dayon ni Major Leo Estopa nyo nakapalaptan na mga balita nga kung isa nagahatag sang kakugbat kakadlok tawo ang usog ni sang unaw niya may amunin nga salakyan amunin ang kolor amunin ang plate number niya halong mo basta magdulog sa inyo kag ikarga kamo kag kuaan kamo kasudlan ayati mga istorya nga nara man nato sa piyakin niya nga may samon di amuni may amuni kuno nga salakyan gin kuha ang bata gin karga why nakapuli ikaw mo gin-check kagay double check ahay drawing kuris-kuris dito nagahata ka mo yung problema sa tawo kung biktima giga magamusa mo ng kasahi isang kaso report na yun sa pulis para ang pulis may aksyon na yung himuon hindi ka ipalapta nyo pa yung social media na ginahimo nyo na bala sarap pa muna pasakaan kaso sa pulis kung di natuod nga agi palaptime mo sa social media talagang report man na unas pulis yung rason mo para ma-aware ang tao di ikaw yung concern nga kung tani nangin biktima huwag takabalo kung tani na solusyonan kag basi ko na follow up na sa presidente takpan tang suspekto ay hindi nga mga tao ko isa ni daw labang isa sa palupal bla muna nga siguruhon nyo nalik sa uli mabultadahan pa muna sa ubra nyo nga palaptas ang hindi matuod ng impormasyon para
ang pulis naton maka-follow up ka matagaan mo justisya tabo si mo. Sigurado ko kung tuod na kasi mo naman to spiak ka barangay, spiak naman to nga kalye. At least aware, pulis ta. Mo na nga mga kaso gali sa insidente dis Bacolod. Ayos. O sige. Action Radio Philippines Live alas 10:21 na. Check na ang mga report na. Gika sa to sa mga correspondent. Aran Iglesia Action Resort Patinyo ho. Ang atong correspondent sa 1st District. Tuboso, Calatrava, kag San Carlos City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Aris Action Del Salazar sa report. Del Salazar. Action na Nelson Patinyo. Son, may gabi. Yes, action erect, man, kabalos man ko. Hindi ka daw na willi ko kay Action Del eh. Oo, gani man. Ah. Muna lang kisa nga kung mawili kas tugon-tugon, lain maminsyon. Nawili sa tugon-tugon si Action Eric. Siya. Ah. Siya mo na bago lang ming bunok ang ulan sa San Carlos, nagkadto dis Calatrava, subong ang balita naton tuan man sa Tubuso. Ang sitwasyon dire mabasa ang dala noon, medyo hinay-hinay lang aton sini nga mga motorista while nga nagabiyahe kamo kahit ti madanlog ang dalan, kahit ti subong sini nga panyimpo. Action Eric, nagatupa pa ang maulan nga panahon diri sa amon. Hasta subong? Hasta subong. Ay, tuod? Mabaka, mabalaan mo man ang background, gagal din nagapak ang scene mo. Di pero baskog ulan sa subong amo nga gabi oras? Oo, mga ano lang, mga 5 minutos. Di subong nga pagid gihapon. Oo. Actually, ni nga ulan, alin dito sa San Carlos. Oo, ginuna sila dito biras ang ulan. Nag-us-us na sa inyo? Nag-us-us di sa amon. Ang balita naton, ato naman kunos Tubuso subong. Ay, gali ka? Oo, Pero mo, ang natatay galom. kami di nga gabi. Ang galom daw dara sa inyo nagsentro, gali daw nagtipon. Oo, dirigid. Dati ang amon di nga ginakulbaan masami basta magbira na ganing ulan. Dugay-dugay ang brown out miya. Wala sa oras bla. Sa ulan lang kontraya, ma-brown out. Pito, mayo subong kaya daw medyo wala brown out. Kagati ang ulan niya sige-sige gihapon aksyon na Eric. Hindi na gid man siya masyado kabaskog, pareho kay na nga daw ginaula blang nga tubig bla sa sa balde na daw bus mayo. Oo. Ini nga pa subong ya medyo okay na makanay-kanay na. Ang pagtupa niya ti wala ta kabalo kay hindi unta kalili sa langit mo kay ti ulan. Gani man. Pero sa tupa sa ulan mabatsagan mo ko mabalaan mo man eh. Mabalaan mo kay labi nagikong bungbong mo sa gatulo man. Ba, tiyo mo na mo ulan nga purti pa kay ang tarog ko daw bumbang tubo jaw. Oo, hindi ka lusot mo ka sa mibla salod ka ng balde. Hindi daw suba oh. Ang imo gid sa mibla ikuon niya bla dayo no. Nan. Sa makauna-una ka sa nuko kasakas babaw sa atop man. Oh, correct. Nga mahali ko to ang ang buslot. Oh. Hindi ka man kauna-una action ni Ray kon tigilinit di ka man kauna-una nga top mo may buslot mo. Oo, wala to mo panay nga magbunok ang ulan bla ka makambal ka may buslot galing nga top ko da. Tuod no? Oo. Kung hindi magulan di ka kabalo gali kayo muli top gali may buslot na. Oo, mo gani man. Oh. So, amo na indikasyon. Pasalamat ka pa sa ulan ni no? Oo, Mo salamat sa ulan kana bala ko akong balay gali may ang atop ya may buho lagli. Oo, kay pag sa paginit mo naman to sa kaon dahil to sa babaw to kay base ginalantaw mo nga sunod nga ulan di na magtulo bla. Muna siya ang pila ka mga ginalantaw naton bla nga kung lantaw naton okay lang. Hindi nagali okay. So ang balita, impormasyon, aksyonere kay na nagtipon ang tatlo ka mga chief of police diri sa may Banwat ang Calatrava kay manti kabalo ka. Birthday ni ni Police Major Lidawan kay na. Wow. Oo. Ti nagabisita sa iya si Police Lieutenant Colonel Guadalupe sang Sagay. Si Police Captain Magan ari man di kaina
Tapos nagbisita man kay na diri si Gob. Aha. Gobla Edgar Magbanwa. Ay, gali. Oo, kag si Vice Gob ari di sila subong sa First District actually. Okay. Kay para sa buwas nga activities. Okay. So nagbisita kay na sila diri sa may Banwa sang Calatrava kag paabot man sang greetings para sa kay Police Major Lidawan sa iya sining kadlawan aksyonerek. So nakita ang tatlo kay na kagin istoryahan ang nagkalatabo nga serye sang kinawatay sa may Banwa sang Tubuso. Okay. Kay ang duwa sini ka mga suspitsado ginaligar nga nagapangawat kanday Ramel Rimo kag Jason Alvarez. Lunsay ini pumuluyo, isa sa Sagay kag isa sa Escalante, isa sa Tubuso. Now ang balita kay na Action Eric sa paginistorya sining atong mga kakahipe nga magimo sila sang isa ka joint investigation diri sa kinawatay sa First District. Okay. Kay ang balita ang big boss gid kuno sang sining nagkaladakpan nga mga ginaligar kawatan daw ara sa Sagay. Oh, kag ang balita pagid nga 8 kuno inisla kabilog kag ang 4 diri tirador sang mga motor. Wow. Ang 4 tirador sa mga sa mga establishmento komersyal. Okay. Oh, morning daw gina partida nilang ila siningay guon. Sus. So nagkanta kay na Action ni Rick. Nagkanta ang ining duwa ting isa di at large pa manimo si Joshua Romeo at large ni sayang at taga Tubuso. Okay. So kaina ginapatigayon ang ila sining joint investigation sang Tubuso, Sagay kag subong man ang Calatrava actionary kay manti damlag pa ang Calatrava may nadakpan mga kawatan. Oo. So kaina duwa sa may Tubuso kag kaina sang aga pa gin tumpok na gin kadtuan na sang mga residente ang Banwa sang Tubuso sa police station para nga lantawon ining mga suspitsado kay manti madamo gali sang mga biktima sang motorsiklo nga wala nagreklamo sa aton sining nga mga kapulisan ang nagkadto didto kay na. Okay. Di iban sini ginatudlo nga mo gining iban amo ni sila nga grupo siro. Kag amo ni sila nga amoning motor nga ginasakyan nila masami nga mga himo sang mga krimen nga pagpangawat. So muni karon ang ginapadalman sa aton sini nga mga kapulisan sang Tubuso kag Sagayman actionary kag Calatrava. So sa aton sini interview sa kay Police Captain Paul Kenneth Magan, iyaging pasalamatan ang mga barangay tanod nga aktibo nga nagabulig sa operasyon sa kagabihon labi na gid sa kagahon nga kung sa din mag-strike ini nga aton sini nga mga migo nga mga ginalger kawatin. So siling yari ho payag ya napaka sa mga barangay officials natin sir, napaka gid nila mag uling sir ba ang ilang serbisyo agad. So gapasalamat ko sa ilang 100% cooperation sa amon sir kay kung sa amon lang ibudayan ni kami limited ang aton nga paglagaw and di kang coverage ta magamay lang. So sang nag-istorya kami kag sila mismo na alarma man. So nagkaroon kami ng effort na ganito. So successful sir at least makita nila nga hindi sila maglangulango di sa Tubuso kay ang mga tao di kabantay gid. sa part ni Mayor ano yung message sa inyo sir? So amo na lang sir yan sa kay Mayor is pasalamat din sa especially sa mga community sa barangay official sa pagpuling sa amon. At least kay kung sa amon na sir hindi man amon kaya. So amo gali ang ni Mayor nga ipadayon lang nga pag monitoring kung may kinahanglan mag-update lang para at least ma-provide ang mga kinahanglan nila sa pag-roving. So
mo to aksyon Eric ang pahayag ni Police Captain Paul Kenneth Magan ang hipi sang Tubuso PNP sa aton sining interview kaina diri sa may Banwa sang Calatrava. Kaga breakthrough ni sa ila sining investigasyon kay manti may mga ginapanudlo na nga mga personalidad kung sino ang ila sining mga kaupdanan kag ang kadamuon ang mga madamo nila nga kaupdanan ara nagapuyo kuno sa may Escalante kag Sagay Action Area. Amo namin ang pang strike-on kag harugon. Namo gani man kag ang ila sila nga gina-operate pagigili diri sa may Banwa sang Calatrava partikularmente sa barangay sang Marcelo kag Minapasok. Tama na tututukan sa Chief of Police da. Muna subong ti siling kaina sang tatlo ka mga hipi i-combine tang aton puwersa. Nan. Mag-imbestigar ta kay amo ning iriyayaw permi ginaigo sang mga kawatan. Kinanglan gid ibululigan nila para magkalasiko pada kag wala na sang mabiktima pang iban. Oo, mo gani man kay ang mga kauturan ta nga labi nagiko nagaisanon ka sa balay mo. Oh, Ikaw lang bla isa, ti makulbaan kay yaban. kay base kung sa kaon ka bla. Correct. Pitik sintas karon kabatsyag ka ining mga kawatan niya makorner ni sila ya patyon ka na nila. Oh, mangita na sila ya patas kung dakpan sila ya mo. Correct. Oh. So te amo na bantayan ta ang mangin resulta sa ila sining joint investigation sa aton sining mga kapulisan diri sa may Tubuso, Calatrava kag Subong Mansagay may angot sa sunod-sunod nga kinawatay motorsiklo kag pagrungkab sa pila ka mga establishmento komersyal diri sa may First District sa Negros Occidental. Report gikan diri sa may Banwa sang Calatrava. Kaaksyon nyo Nelson Patiño nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! May na nga mag-combine forces ang tatlo ka Chief of Police dira area sang San Carlos, Tubuso kag Calatrava para magkalasikop ng mga kawatan da sang motor kag nagapang hold up dira sa area sa Northern Negros. Tamyaw taran dira happy watching sa San Carlos City. Tamyaw ko dira ang pamilya Arbiliar kag Guerrero sa San Carlos City. Halin kay James Carl James, John Peter Salmorin Flor de Lisa, pamati sa ato no. Opo dya kuno si Mamaya sa Singkang Airport. Okay, very good. Salamat kay Toto John Peter Salmorin Flor de Lisa. Baw ang lodi ko si Kagawad Peter may noble ara sa ho. Wad, way kita da. May gabi dala kay Nanay Tessie Noble. Kay Tutong Noble, kay Boss Rex Noble, kay JR Noble, kag sa kay Kapitan Bibing Noble. Tamyaw ko lang bana ko si Romeo Pilia Jr. At sa kabataan ko, halin kay Linita Pilia. Jocelyn, tamyaw ko lang bata na ni Maria Hilika Libuon. Akon bata nga si Maria Hilika Libuon sang happy birthday in advance sa Monday, June 6, alin kay Jocelyn. Okay. Ibon Botser sang Germany, happy listening. Naka-like na, naka-share pa. Tamya ilang pamilya dira sa Banwa sa Murcia. Tamya ko lang si Tatay Hernani Rimatico. Tatay Hernani Rimatico, sang Purok Patag, Barangay Bantayan, Kabangkalan. Alin na kay Toto Giston, Hosalang Panamya. Tamya ko dara si Vanessa Mayo, Jinky Jalagdon, na Milili Oligo, Alex Montesa, John Season, Bea Jonathan, Ibon Butcher, kag Dennis Roma. Alin kay Noel Amar. Ronnie Kagalawan, da may gabigid sa Barangay Mandalagan. Pa urok-urok gid. Vilrico Naya, ka-monitor sa Barangay Singkang Airport. Salamat gid.
Muning Action Eric diri sa Luciaga sa Nagpo. Grabe ang Station 1 ga buslanay lang patrol kag motor kap. Wala ka kutaw ang mga tambay ga aliyak sila. Good gid ang Police Station 1. Siling Ninong Vicente Encarnacion Similiano. Go Action Eric ikaw mayor damo gid mabuto sa imo. Toto Raymond Pinida. Ay, dumahuya banta. Great ko lang daras Tita Helen Guadalupe ni Lina Mabayag preso sa Libuon. Nami dos kag iya pamilya Kiman. Bilog ka taga Sumag. Kinatamya ka mo ni J.R. Palma Kiman. Ari ko gatan-aw live sa Boulevard sa Dumaguete Action Eric. Wow, katawhay sang live mo. Sa maulan naman Action Eric diri sa La Carlota, ni Raymond Pinida. Bill Rico naya may gabi gid. Happy birthday sa akon papa Reynaldo Pinida. Birthday sa Lunes. Timing gid daog sa STL. Ay, perti si Raymond Pinida. Bisay Mrs. John Bernasol da may gabi gid. Vanessa kag Doc Matmayo may gabi gid sinyo da, no? Sa Rochester, Minnesota, USA. Ay, puerti. Sige, salamat kay Madam Vanessa Mayo. Felix Bergula Campanyel. Bao siya gorang Felix ka pamati pa oh. Sila ni Kwan Migota Migota Bob Francia. Bago lang ka mo gali bago lang yung buhi. Puerti man si Gurang Felix Campanyel kasi Paribab Francia. Bago lang mo nagbulagay, puerti ha. Ability, puerti ha. Good PM Action Eric, brand out naman di sa Tangob. Watam ay Hanmasiga man. Berto Valerio. Brand out subong da. May gabi dira sa kay Ludot, kag kay Kamatis. Kaginamo sa barangay Comalisquez, Don Salvador Benedicto. Alin na kay Romulo Mulong Batang ha. Ang panamya buyong ginis ng Mulo Batang. Jose Herson Lapinig Hunyo sa Stonehaven, Granada. May gabi dira sa imo. Elvera Hilugo dira sa may Fernville, barangay Panokoy. Kay Mario Olvido Aquisa. Kami ako lang si Kari Tisoy, John, kag si Boy sa Hacienda Logway. Kaya kay Mario Olvido Aquisa. Julieta Cabristante, para man siya. Birthday ni Lola mo sa June 22, ito Raymond Pinida. Ricky Soriano da, taga Georgina sa Division Mandalagan. Sa Hacienda Lourdes, maog na tamya ka mo ni Ricky Soriano. Malandara nga pagpaurok-urok. Pamati. Sa kay RSL Lamis, Kagawad Elmer Kapawa, sa Barangay Kabatangan, Talisay, sa Konsihal Lalin Lamis, ang Cadiz City. Monitor ko dis Calamba, Laguna. Salamat gid kay Efraim Guadalupe Ruiz sa Dubai, ara sa ka-monitor. Kay Madam Jinky Jalagdo. Kay Leia kag kay Donald Cabasag. Pamilya Torres sa Baladolid kag Paranaque. Kinatamyaw lang nito to Alexis Swingwing Torres sa UK. O si Mongcal Torilla sa Binalbagan, may gabigid. Sherwin Lial Sailo ara sa Himamaylan City. Paul Kenneth Rojo sa Talisay City. Jerry Villanueva, Nonoy Paglumutan, Sherwin Lial Sailo. Salamat sa 75 star ni Miliz Labrador. Kay Kuya Carl Mac Makuring, Epe sa Station number 10, kay Major Richard Parito sa Kapulisan dira sa Station 10, may gabigida. Umalumina, Malisa Magbanwa, kag kay Baby Ribatado May. Baw nagapaurok-urok yun sila ho. Ubos gid. Raymond Pinida, hindi mo ko ma-confirm, sir. Confirm man.
Pwede mo ko ma-confirm, sir? Confirm mo man? Bill Rico na yaman gabi da. Kent Bulakha Wanisa, Edmond Sumugat, dara sa may Von Angelo, Barangay Sag-ang, La Castillana. Kay Kuya Japit Piokid Barrera, da may gabigid. Kay Jinky Dageya Bontelibano Mirais, Salazar Family. Salazar Family, ginakuha niya lang, ginatamyaw ya lang. Sa Central Maawli na kay Jinky Dageya Montelibano Mirais. Si Kuya Jopit Piokid Barrera ga monitor gid. Materesa de Rocky may gabi gida. Gapa urok-urok man sila wa. Again kay Kuya Japit Piokid Barrera may gabi gid no. Kay Parilito kag kay Marita kay Manang Bet Tagalog, kabataan kay Beya gapa urok-urok man no. Kamiya ko lang si Mayor Rex Salandoon, alin kay Raymond Pinida. Okay. Ara pa si Action Roger Gotib sa line number 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Report! Action Roger Gotib, may gabi, apis kami in. Yes, Action Eric, may gabi siya sa mga aksyon, mga balita Action Eric sa sining Sabado night sa Mapaan, Yapon ng Tempo, dari sa may norte nga sa probinsya sa Negros Occidental, sa aton man sinipagtutok sa mga balita Action Eric. Now, sa sunod sa Sagay, may ara nga gindakop, pero ini nakapiyansa kaina, nga sa din may kaso nga grave threat. Ini siya nga nagpiyansa sa 2,000 ka pesos sa sinigiyang nga kaso. Inigin kilala kay Marvin Broca Dilaw alias Tuto. Ini siya soltero pa kag 45 anyos ng edad. Residente ini isang purok sa Lulovia sa Barangay Malubon, syudad sang Sagay. Gin-operate ini sa mga katapusang kapulisan syudad sang Sagay. Pudman ang 303rd Infantry Brigade. Kag upon ang third maneuver sa Sumuman 6 Office Mobile Company. Kag sumuman ang Purisa sa Chawaran Section Sidalom sa Supervision ni Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe. Now ang report ng Eric nga ang sining nga kaso yara lamang sa Municipal Trial Court kasi grave threat man lang ini kag ini ang ginpirmahan sa madugay na madugay na nga kaso kay man ang napirma sini Honorable Judge Rolando Ramirez pa kag may criminal case number 787088 kag ini ang gin-issue sa tong January 16, 2003 pa ini. Sa dugay-dugay na nga kaso, kaya sige na tubang 2,000 ka pesos sa piyansa kag sa record ban kay na mga alas 3 ng takna ini siya ang nagpiyansa sa iya sini nga kaso gumakangkol sang temporaryo nga kahilwayan Action Eric. Samtang sa Siyudad Gyapon sa Sagay kabahin siyang parayon nga programa sa kapulisan ang Armas by Lumugas kag ini ang tawagani nga tukang kontra illegal nga pusil. So, ginmaton mga alas 9:40 tagtak na kapon sa Sagay City PNP ang isa ini ka armas lutang. So, sa report, isa ka unit sang homemade nga caliber 38 revolver nga wala man sang serial number kag subong man wala sang ammunition pero suno sa report gibayloan ini sang isa ka sako nga bugas sa endorser sini kilala kay Gerald Fernandez E. Montaño 29 anyos sa edad kag residente iya sang Barangay Fabrica sa siyudad sang Sagay. Nakakuha isa sa isa ka sako nga bugas sa pag-surrender sa isa ka unit nga caliber 38 nga wala sang unod nga bala Action Eric. Sa siyudad sa Cadiz may ara man nga
dakop nga isa ka persona ini may kaso ini Action Eric nga kaso ini siya nga paglapas ang Republic Act 7610 kagaton na ibaluan sa information pag isa blatter nga Nobel recommended ang iya sining nga kaso. Ang gindakop kahapon mga alas 9:30 sakna sa gabi sa bahin sa Lacson Village sa Barangay Burgos sa si Narciso Hilio Agan ERS 54 anyos ng edad kag inisya ang residente sang amuman nga lugar. Suno sa report, ipamunuan mismo ni Pulis Lieutenant Alfonso Prescia ang pag-serve sang warrant of arrest nga may ara criminal case number 22-7675-C kag 22-7676-C kung silingon to count ini nga kaso under sa Article 266A sang Revised Penal Code kag in relation sang 7610. Wala torgin mo sisa kung bala rape ini kag involved ang minor de edad. Pero sa report naman nga Nobel recommended dining warrant of arrest nga ginisyon ni Honorable Judge Violin Jimenea sa Cadiz Branch 60 dire sa may siyudad sa Cadiz sa Kapit sa Marso 29, 2022. So, ini siya karon ang detenado sa bansang Cadiz City PNP Custodial Facility Action Eric kag mabudlay sa mga pag-commit ng mga Nobel recommended lang kadamo pa sa mga rekubikos yapon kag rekisito sa pagpa-commit sila dito sa Bureau of Jail Management and Penology. Kaya muna nga tinagligad itong adlaw may mga apat tanan sa mga inmates nga gin-commit dito pero ara sa karonda sa barangay Dumanan sa quarantine facility para sa 15 days o 14 days nga quarantine period kung wala sang vaccine card kag 5 days naman kung may ara vaccine card antes idalo naman diri sa may Bureau of Jail Management and Penology sa may recognition area siyudad sang Cadiz ang ini nga mga inmates. Kung silingon nga hindi basta-basta nga maka-transfer ginayon sa mga inmates nga o mga detainee pakanto dito sa Bureau of Jail Management and Penology without sang ma-in-in nga procedure action Eric. So far, amo ni ato madulong nga report, balita informasyon gikan diri sa may Norte Gabansya probinsya sang Negros Occidental. Para sa Action Light Patrol, ini sa Action Roger Gutim nga report una sa balita, una sa action. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita sa Roger Gote, may kabidira sa kay Mabel Estrobo, kay Eva kag Joel Sangko and Kids, sa kay Auzo Joy Kenneth, mayong gabi. Ari ang pag-recap ta sa resulta kay STL. First draw kay na 26-31, 26-31. Second draw 6-23, 6-23. Second draw 2-26, 2-26. Resulta sang loto 642, jackpot price wala sa man nakakuha 6.7 million pesos. Resulta 24, 35, 4, 7, 22, 2. Again 24, 35, 4, 7, 22, 2. Lotto result 655, jackpot price wala sa man nakakuha 160 million pesos. 160.6 million pesos. Resulta 50, 31, 53, 46, 16, 44. Iwaton ko 50, 31, 53, 46, 16, 44. Sa ilawang report na aksyon na BJ Apasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Light Patrol Field Report. Action BJ, may gabi, please kamin. Aksyon Eric nagpatingayon sa pagpakigdialogo kag pagpanghatag sa mga flyers ang katapo sang Himamaylan PNP sa pagpamuno ni Police Colonel Reyante Humocan, hepe sa nasambit iyang istasyon. Angot ini sa Executive Order number 70 upon ining NTFL-CAC or ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict.
kag anti-rape law, Violence Against Women and Children ako ning VAUSI, RA 11313, Enhanced Comprehensive Local Integration Program o kon ICLIP, KATA, Anti-Illegal Drugs Campaign, kag Health Advisory angot sa COVID-19. Aksyon na ginhimo ini sa mga kapulisan sa tuong dinalikdan nga Hunyo 1 sa nga tuig sa mga nagabisita kag mga kliyente sa ila siniya nga istasyon. Kag aksyon Eric nagapadayon tubtob sa sining nga adlaw no ang pagpatigayon sang libreng sakay sang Himamaylan City PNP. So far amo ni ang nakuha ta nga report para iya sa pagpangalagad sa Action Night Patrol sini nga gabi. Ini si Action VJ Pasible, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kin Action BJ. Magabalik ang inyo siring para tuntunan pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners.
Becerra! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod.
nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tumalagat ba gabi dira sa kay Police Corporal Aliponso kag Patrolman Gayanelo. Ga monitor sa aton sini nga pagpakalaga diri sa inyo para tutunan ang Action Night Patrol program. Kay paring kinalon sa kay sang Tokyo, Japan, mayang gabigid kay Cory Bidaha. Balikata ato sa patrol to, balikata si Action Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action Dale sa balik report, please come back. Wala sang foul play sa kamatayon sang senior citizen nga nasapuan sa sulod sa iya sining balay nga wala nang sang kapuhi sa may Ignalaga Avenue, JJ Gonzaga, Barangay Magsilingan, siyudad sa Bacolod, subong nga daw Action Eric. According kay Police Staff Sergeant Romel Sobrado, ang investigador sa Police Station No. 7, ang biktima nga napatay, ginkilala kay Emilda Gonzalez, 69 anyos, sa laon o kon single Action Eric, kay nagaisahanon nga nag-istar sa among balay. According kay Sobrado, wala sang forcible entry sa ginaisaran sang napatay, kag wala man sa mga gamit nga nagkaladula Action Eric. Ginalantaw lang sa investigador nga posible na danlog ang biktima sang ini ang nagailis kasunod nga nakit-an ini nga naga-underwear na lamang Action Eric. Kumbensido man ang pamilya sunod sa investigador nga wala sang foul play sa kamatayon sang ilang himata kasunod nga mayari ini sa Action Eric sang ginatumar nga maintenance para sa high blood. Sa iban nga balita gikan sa patrol, wala sang pagpamahog nga na-monitor ang Police Regional Office 6 diri sa may Western Visayas kasunod nga napaidalom ang Philippine National Police nationwide sa full alert status kasunod sang pagpamomba damlaglang sa bahin sang Mindanao. According kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sang PRO 6, ila sa karon gina-intensify ang monitoring kag data gathering action Eric. Kag ginpahayag man nga may mga mando na sa Chief of Police nga magpahamtang sa mga kapulisan sa mga bus terminal para masiguro ang safety kag seguridad sang mga pasahero o kon magpatigayon sang regular nga pagpatrolya malapit sa mga bus terminal Action Eric. Padayon man ang panawagan sa kapulisan diri sa may Region 6 nga kon mahimo kag kon may makakita sa mga suspicious nga mga butang o tawo, mag-report gilayon sa otoridad. Mga balita ang natipon sang patrol ang sa aksyon niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat gid Patrol 2. There you have it. Kabuusan nga pagpalagad sa Action at Patrol program. Sabado night ka presentation, magato ko pinitimporaryo. Balik naman ini sa Lunes.
Aton sa papatrola unit reporters in action nga nagparagad karon nga gabi, Action Marshal Pateño, Roger Gutib, BJ Apasible, Action Dale Salazar, back to back sa Tokaperoto, Action Papang Nixon Tahom, New Center Action and Defensor Lisay, Technical Partner Studio A Broadcast Engineer, Oliver Pason, Backup Security Guard Tunong Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Siyudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Peñanan, ang inyong lagad ng Kormana Action at Patrol Program. Ako naman sa Action Rick Magbanwa, nagasiring adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat natin pagtulog magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kakwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Happy weekend! Una sa balita oras aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night.